May comorbidities hatagan sang prioridad sa pagpangbakuna sa general public. Apang supply sang bakuna para sa mga menor de edad sa Western Visayas, hindi pa bastante suno sa DOH-6. Si John Sala nakatutok. Ginanunsyo ni Presidente Rodrigo Duterte sa Talk to the Nation niya ginahatagan na sinisang pahanugot ang pagpangbakuna sa general public lakip ng mga minor de edad nga edad 12 tubtob 17 anyos. Sa ginpagwa nga press release ang DOH unahon nga bakunahan ang mga minor nga may comorbidities kag makabig nga sa idalom sang A3 category o kung persons with comorbidities. Suno sa iloy nga si Jermaine maayo man nga mabakunahan ang iya mga kabataan agud madugangan ang ila proteksyon. Pag-safe sila, hindi na ako mag-alalay kung makagwa sila di sa balay. Apang para sa minor nga si alias JP hindi kuno ini pabor nga magpabakuna. Hindi. Full ba? Sino sa Department of Health Region 6 ang Moderna kag Pfizer vaccine lang ginatagan sang emergency use authorization sang FDA kag sang DOH para magamit sa mga minor apang dili sa riyon hindi bastante ang supply sa mga nasambit nga bakuna. Current naton nga allocation no sang aton nga mga Pfizer and Moderna vaccines is intended for our priority group 8 no. Wala pa kita gid may nag-abot nga allocation nga para sa aton nga mga minors. Samtang magluwas sa Iloilo City nagapanglista naman sa karon ng Antique Provincial Government sa mga minor de edad nga luyag magpabakuna. Ang September 15 lang we got the official notice that we can already have the registration. Malaki na rin ang marami na rin ang nagka-parent who are the ones registering their children, no. Upuod kay Cirilo Rinduque, John Sala, 1 Western Visayas.